Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Medyo maulanon, subong hapon mga kaalagad. Tigtiriner na gid man sa balay, no? Kay tungod syempre, padayon nga nagkataas ang kaso sa COVID-19 diri sa aton, especially sa Rojas City. Nagabalik no sa kadamuon sang kaso sa karon sang COVID-19. Di na kita kabalo kung kinahanglan o kung safe pagid bala, no? Bisan kita nga bisan obra o kontra sa opisina lang kita nagadiretso kag subuman pa puli man sa balay, di na kita sigurado kung safe kita. Sa sining tiyempo nga liwat nga nagtaas ang kaso sang COVID-19, padayon nga ginapaliwat-liwat no sang aton government agencies, especially ang Capiz Provincial Health Office, ang subong man ang gobyerno probinsyal sang Capiz sa pila ka mga pahanumdom sa pagsunod sa public minimum health standards agud nga makalikaw kita sa COVID-19. Sang nagligad lang, yari ang bag-ong pahanumdom sa ato na kon COVID-19 prevention gikan sa Capiz Provincial Health Office. Ang aton dapat mga himuon kung magwa kita sa balay agud nga marikaw kita nga matapnan sang COVID-19. Mas maayo mga kaalagad kung magsuksok kita sa mga bayo nga may mahaba nga mga manggas. Subong man magsuksok kita sang face mask kag face shield, hindi magkalipat nga magdala sang tissue o kung sa aton kaugalingon nga mga alcohol. Importante man nga mayara man kita sang dala pirmi nga ballpen, magdistansya kita sang 1 metro sa iban nga mga tawo. Kung magbayad sang cash, i-disinfect gyud ang aton nga mga kamot. Hindi kita magkaon nga nagaululupod. Kag likawan nato ng pagtandog sa aton mata, aton ilong, kag sa aton nga bibig. Likawan man nato ng mga lugar nga masami nga ginakatuan sang madamo nga tawo o kung mga pampubliko nga lugar nga madamo sang tawo kaparehas sang malls kag subong man mga merkado kung hindi man lang importante ang aton nga mga transaksyon. Kung kita ang may ubo o kung nagaubo kag kinahanglan maghatching, no, tabunan naton sang panyo kag tissue ang aton nga mga bibig kag ilong. Ihaboy naton sang insakto nga mga basurahan ang mga face mask kag subong man aton tissue kag masamigid nga magbaylo sang panyo kag subong man aton nga bayo. Kinahanglan kung mas maayo gid na kung magabot kita sa aton nga mga panimalay, halin kita sagwa, magpaligo gid kita bago kita nga magpakigistorya sa aton mga kaupod nga miyembro sang pamilya. Kung ikaw ang mayara sang miyembro sang pamilya nga mayara sang vulnerable sector, mga kabataan, mga lapsag o kung mga katigulangan, senior citizens nato no kung persons with comorbidities, mas maayo gid nga kung kinahanglan magtrabaho, no, kung sa ospital o kung sa mga matawo nga lugar o kinahanglan magsulod sa opisina adlaw-adlaw nga madamo ka mo sa sulod sa opisina, mas maayo gid no na magdistansya kita kag maglikaw kita danay sa mga close contacts bisan sa sulod sang aton nga panimalay. Ang ini nga pahanumdom, ang liwat nga ginapahanumdom sa aton sang Capiz Provincial Health Office, kaupod man ang suporta sang sini nga istasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Sa sining nga mga tinion mga kaalaga, dire-diretso na ako sa paghatag sa inyo sang update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton probinsya sa Western Visayas kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakauli nga status update sa Capiz Provincial Health, kagahapon nga adlaw mga kaalagad, naka-record kita sang dugang nga 78 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa aton probinsya. Sa karon nagtaas na sa 666 o kung 20.22% ang total active cases. Samtang kadungan sa sining nga report, naka-record naman sang 24 ka mga newly recovered cases. Sa karon naglabot na sa 2,468 kung 74.95% ang total number of recoveries. Kagahapon man, nagdugang sang 6 ka mga individual bagong record sa mga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag nagtaas na sa 159 ang kabugusan nga napatay bangod sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz. Diri sa aton, nagtaas na sa 3,293 ang total reported COVID-19 cases. Kasak Special Coverage.
Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing report sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang nga 637 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Nagikan ang mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga mayara sang na-record nga 80 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Probinsya sang Antican nga mayara sang 48, 77 naman sa probinsya sang Capi samtang 18 sa probinsya sang Guimaras. Nagtaas man o kung 172 ang na-record sa mga bag-o nga lokal nga kaso sa probinsya sang Iloilo, isang nagpositibo sa LSI samtang duwa naman sa ROF. Sa probinsya sang Negros Occidental, 43 naman ang nadugang sa mga bag-o nga mga lokal nga kaso. 92 sa probinsya sang o kung sa syudad sang Bacolod samtang duwang nagpositibo sa ilang mga LSI. Kag sa syudad sang Iloilo, isang nagpositibo sa Apor, 102 kung 102 ang nadugang sa ilang mga lokal nga kaso. Sa kabugusan, naglabot na sa 52,573 ang total cumulative number of COVID-19 cases nga na-record sa Western Visayas, samtang 9,570 naman ang total active cases. Sa kaparehas nga report, naka-record naman sang 277 ka mga bago nga recoveries, nagtaas na sa 41,789 ang total reported recoveries. Samtang 21 naman ang na-record nga napatay sa nakaligid nga 24 oras bangod sa COVID-19. Kag sa bilog nga Western Visayas, nagtaas na sa 1,251 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang subong nga adlaw Hunyo 10 tuig 2021 sa pinakabag-o nga update sang COVID sang DOH Philippines, subong nga adlaw naka-record sang dugang nga 7,485 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pangud sini nagtaas sa 1,293,687 ang total confirmed COVID-19 cases. Samtang 4,504 naman ang nadugang sa mga numero sang napatay o kung sang nag-ayo kag nagtaas sa 1,214,454 ang total reported recoveries. Sa karon nagkalabot pa sa 56,921 ang total active cases, samtang 122 ang nadugang sa mga numero sang napatay kag naglabot na sa 22,312 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang pinakaulihing nga update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa bilog nga Western Visayas sukon Region 6 kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sa ako naman nga pagbalik, idulong naton sa inyo mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas sang coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig.
Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Ligawan nga maggadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solusyon sa COVID-19. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape, kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page, kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Ross City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras nato na 5:07 sa hapon. Kag nagbalik ang Kasak Special Coverage, mga kalagad yari ng atin ng mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, Department of Health ginathag nga hindi Davao City ang bag-o nga epicenter sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional, syudad sang Iloilo, ikawalo sa bilog nga Pilipinas nga may pinakamataas nga COVID-19 infection rate sunod sa Octa Research. Kasak Special Coverage. Kasak Special Samtang reverse isolation, igapatuman sa mga puluyan sa probinsya sang Iloilo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita diri sa probinsya sang Capiz, gobyerno probinsyal nagpalabot sang ayuda sa pila ka mga pumuluyo nga apektado sang lockdown. Kasak Special Coverage. Kasak Special Samtang Governor Esteban Evan Contreras nagahinyo sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud nga matap na ang COVID-19 sa probinsya. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Aton balita nga Caritas insinyal ni Cardinal Advincula liwat nga gintalana sa Hunyo 18. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginathag sang Department of Health nga hindi ang Davao City o kung syudad sang Davao ang bag-o nga epicenter sang COVID-19. Pagpaathag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere, kinahanglan naton nga kinanglan naton nga kayuhoy na ang mga ginagamit naton nga terminolohiya kaparehas ang epicenter para hindi kita magpalapta sa mga fake news o kung misinformation sa sinintion sang pandemya. Para sa dugang nga detalye sang sininga balita, ibaluod naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Ginpanginwala sang Department of Health ang pila ka mga aligasyon nga yara na sa syudad sang Davao ang epicenter o konsentro sang COVID-19. Apisar sang padayon nga pagtaas sang kaso sa syudad sang Mindanaoan sa pinakauli nga report sang Independent Research Agency nga Octa Research, nakabalhag sang average nga 213 fresh COVID-19 cases ang Davao. Mas mataas sa 207 ka mga kaso sa Quezon City nga masami nga may pinakamataas nga kaso sang bag-o nga mga nalatnan sang virus. Apang suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala ang epicenter sang COVID-19 sa Davao. Ginpaathag sini sa publiko ang paggamit sang tinaga kaparehas sang epicenter agud nga makalikaw sa sala nga interpretasyon. Eksplanasyon ni Vergere, ang epicenter nagkakahulugan nga ang isa ka lugar, isa ka hotspot sang infection, kag indi area o kun lugar nga ginagikanan sang mga bag-o nga impeksyon. Dugang pa sini isa sa mga rason kung nga man ginalikawan ang paggamit sang nasambit nga terminolohiya, amo nga agud nga indi maling-an ang pila ka mga lugar nga may kaparehas o kun mas mataas nga kaso sang infection. Kaupod nyo sa pag-alagad kag pagserbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kadera FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang liton kita sa Balita Regional mga kaalagad, ginhingalanan sa UP Octa Research ang syudad sang Iloilo bilang ikawalos sa mga syudad sa bilog ng Pilipinas nga may pinakamataas sa karon nga infection rate sang COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibaloon naton sa report ni Alagad John Ray de Los Santos. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginhingalagnan sang UP Octa Research ang syudad sang Iloilo na ikawalos sa mga lugar sa bilog na Pilipinas na may pinakamataas nga infection rate sang COVID-19. Sandig sa monitoring report sang ahensya nga ginhiwat sang Mayo 31 tubtub Hunyo 5, naglabot sa 19% ang growth rate sang COVID-19 sa syudad. Nagpanguna sa report sang Octa Research ang Dumaguete City nga may 206% na infection rate, ginsundan sang Coronadal City, Cotabato, Bacolod kag Davao. Dugang pa diri ang mga syudad sang Parañaque, Pasay, Santa Rosa sa Laguna kag Cagayan de Oro City. Matandaan nga una na nga ginkilala sang Department of Health ang syudad nga isa sa mga high risk area sa mga nasambit nga balatian bangod sa 82.13% nga healthcare utilization rate. Bangod sini, gindesisyonan sang city government nga liwat nga igapadalom ang lugar sa modified enhanced community quarantine agud nga mapahagan-hagan ang surge sang virus. Samtang nakarecord naman sang 16.72% average daily attack rate ang Iloilo City nga mas mataas sang mga nagliligad nga simana. Sandig sa report sang DOH Western Visayas, mayara sang 2,201 ang mga aktibo nga kaso sang syudad, samtang nakarecord naman ini sang 217 ka mga numero sang ginbawian na sang kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Kalagad John Reyes de Los Santos para sa 88.1 Kader FM. Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa syudad sang Iloilo, sa bagong nga mandato ko ni ehekutibong mando ni Governor Defensor nga kinahanglan sundon bisan sa sulod sa mga puluyan ang reverse isolation. Hibaloon nato ng detalye sang sininga report sa report ni Alagad Liza Generales. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Agud maaksyonan ang madasing nga paglaptas sa makalalaton nga balatian dala sang COVID-19, magapatuman sang reverse isolation sa mga puluyan sa probinsya sang Iloilo, santo sa pinakaulihing nga mando ni Governor Arthur Defensor Jr. Sandig sa ginpapanaog nga Executive Order Number 155/2021, ginamanduan ang tanan nga mga Local Chief Executive o kun LCEs, punong barangay, Barangay Health Emergency Response Team o kun BHERTS, kag Local Task Force nga hugton ang pag-implementar sang reverse isolation sa mga panimalay, ilabi na ang puluyan nga may miyembro nga kabahin sang vulnerable sector. Kabahin sa mga ginakabing nga vulnerable sector, kag high risk sa balatian ang mga senior citizens, mga nagabusong,
persons with immunodeficiency kag comorbidities. Hugot man nga gipatuman ang mga protocols kasubong sa pagsuksok sa face mask, pagpain sa pagkaon subong man ang ginagamit nga mga utensils. Dumilian man ang pagbaton sa mga bisita kag pagbuwa sa panimalay kung wala malang sang importante nga transaksyon. Samtang kinahanglan man nga magpaidalom sa 14 dias nga reverse isolation ang nagatinira sang 24 oras sa mga ospital kag healthcare facilities. Dugang pa diri, ginganyat man ang mga LCEs nga ibutang ang mga nasambit nga individual sa isolation o quarantine facility kung hindi maayo nga sa panimalay patigayunon ang isolation. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita diri sa probinsya sang Capiz, gobyerno probinsyal nagpalabot sang bulig o kun ayuda ng mga food packs sa pila ka mga residente o kun mga barangay nga labing apektado sang COVID-19 nga pandemic ag subong man sang modified enhanced community quarantine. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Kevin Antonio. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dulong sa mga food packs ang kabalaka team sang gobyerno probinsyal kag Provincial Social Welfare and Development Office sa pila ka mga apektado nga mga residente sang probinsya nga nabudlayan bangod sa pagbutang sang lockdown sang ilang mga barangay. Nakabaton sang 180 food packs ang barangay Tiza sa syudad sang Rojas nga personal ginbaton ni barangay Captain Alfredo Albaladejo. Bangod nga yara sa mabudlay nga sitwasyon sa mga residente ang nasambit nga barangay tugas sa modified enhanced community quarantine, nagpalabot sang yellow boss nga pagpasalamat sa gobyerno probinsyal si Albaladejo. Samtang 100 naman ka mga residente sang poblasyon Hamindan ang nakabaton sang kaparehas nga ayuda. May baluan nga naka-quarantine sa karon ang mga pumuluyo bangod nga na-expose ang mga ini sa isa ka COVID-19 positive patient, rason kung nga man nga gin-lockdown ang mga barangay. Una na nga nagpalabos ang hinyo si Vice Mayor LD Kusay, kagin paabot ang sitwasyon sa mga residente, kag dako naman ang nagpapasalamat ni Barangay Captain Ulysses Guillermo sa nabaton nga bulig sang iya mga pumuluyo. Ang mga bulig nga ipangdulong sang gobyerno probinsyal ang kabahin sang programa ni Governor Esteban Evan Contreras sa paghagan-hagan sang kabudlay nga nabatyagan sa mga residente bangod sa ginapangatubang nga krisis sa COVID-19. Kaupod nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang dugang nga balita lokal, naghinyo sa karon ang gobernador sang Capiz, si Capiz Governor Esteban Evan Contreras sa kooperasyon sang mga pumuluyo sa padayon nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni alagad Maria Jean Lorin Balgo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpasalig sa karon ang amay sang probinsya nga si Governor Esteban Evan Contreras nga paagi sa pagkooperar sang tag sa kapumuluyo, mangin madinalagon kita sa pagpakigbato sa makamalatay nga balatian dala sang COVID-19. Inisuno sa pahayag sang gobernador matapos naging paidalom sa enhanced monitoring period ang probinsya tungod sa padayon nga pagtinaas sang kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Contreras nga dako nga bagay ang mabulig o ang tanan nagasunod sa ginaimplementar nga mga health protocols kasubong sang pagsuksok sang face mask, face shield, pagsanitize sang mga kamot, pagpractice sang social distancing, subong man likaw ng pagwa sa panimalay kung wala malang sang importante nga transaksyon. Panugyan man sang gobernador sa mga alkalde nga pabaskugo ng pagpasangkaro ng persa sa mga barangay frontliners bangod dako siniyang mabulig agud mapahagan-hagan kag malikawan ang paglaptas sang virus subong man ang pag-implementar sang strikto nga minimum health protocols. Nagpasalig naman ang gobernador nga handa magtanay ang sang ayuda ang probinsya kag pila ka mga stakeholders sini sa mga lugar nga apektado ilabi na ang ginapaidalom sa isolation. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa iban nga balita mga kaalagad, matapos ang kanselasyon bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19 sa Capiz, ginanunsyar ni Jose Cardinal Advincula nga madayon ang insignia kon bestowal of Red Hat sini sa Hunyo 8. Sa interview sang Radyo Veritas kay Advincula, na desisyonan nga liwat
nga iga-schedule ang nasambit nga selebrasyon base man sa konsultasyon sa mga eksperto bago ini magpadulong sa Manila. Ang nasambit nga seremonya sang paghiwaton sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral sa takna nga alas 3 sang hapon sang nasambit nga petsa. Matandaan nga una na gintalana ang bestowal of Red Hat sang kardinal sang nagdigad nga Mayo 28 apang wala ini madayon tungod kinahanglan nga magpaidalom sa 14-day quarantine si Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown nga gikan sa New York. Nagalaom sa karon ang kardinal nga madayon ang aktibidad sa pihak sang padayon nga pagtinaas ang kaso sang COVID-19. Samtang natala na naman sa Hunyo 24 ang installation ni Advincula sa Arkidiocese sang Manila bilang ika-33 nga arsobispo nga paggatambong nga naman sa mga pili nga mga bisita bilang pagsunod sa COVID-19 health protocol. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin mga kaalagad, alas 5:20 na sa hapon. Wala na kita sang tiyempo kag bago kita nga magtakop, ginatamyaw naton na isang maayong hapon. Si Ma'am Meryl Joy Badoles Katoliko, si Roberto Marasigan, kag sumuman si Ma'am Paula Bolkerin nga nagatutok sa aton nga Facebook live streaming. Madamo nga salamat mga kaalagad sa padayon nga pagsuporta, pagpamati, kag pagtutok sa mga programa sang 88.1 Kadar FM. Magakita na kita buwas nga adlaw alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon sa pagdulong sa inyo sa mga impormasyon kag mga balita na tuhoy sa COVID-19 nga dapat ninyo may baluan. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang broadcast station team sang 88.1 Kadar FM, sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, sa pangalan sang aton program manager Father Francisco Casalda Jr., station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga technical director si Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag madamo nga salamat sa akong partner technical alagad Maria Jean Lorin Balcos. Ako naman ang inyo nangin alagad, ang kaalagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Dorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian